Good morning. May nga sa itong mga listeners, no? Labi na gid sa mga konsumidor sang Sineco, Numeco, kag Mosiko. Aha. Sir, ano ka importante ining IPERA law? Kag na noong paglantaw mo sini, sining ko basi bala tubtob lang ni sa bibig nga magin mono, pero ang pagatag reality, sini ba hindi bala madayon? Uli, long overdue na ni ang IPERA, no? There should be an overhaul, no? Kung sa mga J-Public nang lan, i-overhaul na ni ang IPERA because without efficient regulators, no, ang accountability for inefficiency kag mga abuses, no, sang mga distribution utilities, our companies, no, is very apparent. That is why there is a national call, no, for the overhaul sa IPERA. Ang isa ka ato nakita diri nga nag-effect sa consumidor. Hindi ba lang provisions nila daw, hindi lang kung magsala kung Article 16, no? Okay. Nasa diin ang power generation, why nila din declare na public utility, no? To a certain extent, that power generation is not regulated, no, by ERC. Paghalin niya sa generation, hindi na siya regulated. Pero pagway sa tabutso sang GCP, sa ginatawag nga transmission line, pakadto sa distribution line sang distribution utility, regulated na siya YARC. Munang ka tingalan, kaya ma-regulate na sa ERC ang presyo. But that is the same energy. Amo man na siya nga energy na nagalin sa generation, nag-agi sa transmission, and then sa distribution. So ang pumangkot dira nga ang hindi mo yan ma-regulate ang kuan, ang generation charge, no? So amo na ang dapat na tani i-revise, no? And then secondly, there should be a more stringent limits, no, to the concentration of ownership, operation and control of installed generating capacity among private companies. Ang buta di sing ganon, Art, may ara cross ownership eh. May distribution utility na siya, may generation na company pagid siya. Pareho bala sa Meralco, no? Ti ang gwa sa to karon monopolize mo na eh. Kamante makuha ka to sang power sa generation company nga imuman. Pag yun mo, sa distribution utility. Nga imuman gapon. So, amo man gapon, ito ang guaya daw monopolize bala, no? Correct, and then, way labot ng cross ownership, isa man siguro ka mga importante, Art, ang penalty, no? Sa mga unreliable and inefficient power suppliers, no? Whose plans have been unjustified and protracted outages for regulating bodies and agencies. Makita natin nga kung mag-red and yellow alert gani kay may planned and unplanned outages ang mga power generating plant. Sa ato niya ibalik, no? Kita ang at our own expense natin. Sa tuod lang ilaman na ya sala. Kaya may planned and unplanned outages sila at a time na kinahanglanon natin ang kuryente, no? So mo na siya nga mga bagay, bakit actually may mga kritik na nagasiling na failure eh ang IPERA to ensure affordable electricity rate that could be expanded, no, to include, no, yung ginatawag natin nga mga renewable energy. So there is a need, no? Lastly siguro kung ma-recall ko pa, unta-tunta ni ang WISM. Kaya ang WISM is one of the most expensive trading center, no? Okay. Sang electricity sa bilog nga Pilipinas. Kung waay na sang kuan, diretso ka sa WISM. Kaya maipit kaya sang kuan, sang WISM, no? Tungod nga waay na sang available, ginatawag natin nga energy sources. So I think may rason
si President Bongbong Marcos Mm. to call on the Congress, no, to not only to review in aid of legislation but to overhaul the EPIRA law. Pero sir, ining way sa mga ginambal mo, nano, sino ka padalagan kag control ni gobyerno man o kung ano ni sila, pribado niya, nga do, ti pare sila tuod, magkanto kada sila. There's no other option sa ila kan lang ang last recourse mo, da ka makuha bisan taas presyo sa kuryente mo. That is why gani gobyerno man ang kapadlagan sa UISM Gani no? man? Ang isa pa gida, ang NGCP, nga nagakuha kay ang NGCP, ginambal ko na sa una, dapat may 100% siya nga ancillary services requirement, no? Para bala nga kung may emergency, mayara saya nga igahaboy nga kurente, no? Na maka-disponer, pero abis ang ginatawag nato yung mga spinning reserve. Ang problema, kaya ang NGCP mismo ay nag-comply sa ancillary services. Kaya karon sino ang ma-regulate sa NGCP? Ang ERC o kung ang DOE? Tuwag sila sa ginatawag nato nga effective mechanism, no? To situate na ang NGCP na-comply sa ginatawag natin 100% ancillary services, no, para sa aton mga konsumidor. Pero optimistic ka, ano paglantaw mo? Matinguan man nga ma-revisit to ay niyang question. Ang kuan galing, ang pag-revise kung kinanglanon na ano man. Matigayon, nakisiling ko basi ko ng iban nga mga benefactors o kung iban nga supporters ang mga politiko. Amo man ang nagakontrol da sa mga distribution kag sumugman generation bas hindi man sila blakay mo mag-ubra basing iban congressman man ang tigiya sir. Do mo among na one art. It will take time, no? Siguro may mga kwan, may mga tawag kita nga may mga procedural requirement na paghimuon. But you know, the power of lobbying. Kaya ang ginatawag natin power industry is not an ordinary kind of business, no? Ang mga elite sa power industry, mga tao ng mga langko, no? Mga milyonaryo, bilyonaryo, so much so that we cannot underestimate their influence, no? On the decision makers or politicians with regard to this matter. But I am still hoping, Tani, no, na mangibabaw bala ang isa ka desisyon, no, para sa para sa kayuhan sa mga konsumidor. Like for example, nagsulubran ta gani di sa generation sang solar mo. Tamo na ang aton nga energy na dapat ipasa. Ugaling kaya ang problema ang ginatawag natin nga grid resiliency. Kinanglan i-upgrade ang aton mga grids para makasulod ng ginatawag na renewable. Now, I am not against the renewable, no? Pero di sa subong hindi makasulod maayo ang mga renewables like solar, wind, kag ibang pa dira, tungod nga ang atong grid. Hindi pa kwan, hindi pa ready, hindi pa stable. Base kung may ginatawag kitang system inefficiency, no? Kung ipilit nila nga isulod ining mga renewables. At any rate, no, aside from the overhaul of EPIRA, I think the government, no, should take in. Alas 8:44, Action Radio, Philippine Standard Time. Amo na ba siling ko, kung ano ka seryoso, kag kung bala paagi sa sining statement sa aton Pangulo, tani ini maaktuhan seriously kag honest to goodness nga pagtalakay sang mga miyembro sang Kongreso because tikon may mga ara malang behind nga hindi malang nila matandog ni useless malagyapon hasta malang nagyapon sa sugilanon. Sir, sorry ginautod linyata. Oo, kung tani pa daon nga dapat i-retire ang mga unreliable rather, and obsolete coal plants that have been experiencing recurring outages, no? Wadi niya pa daog art ang consumer kay nga di ko mag-extreme weather rasunan ka nga sobra ang demand. Okay. Ang demand.
sang sa atong supply. Aha. So hindi kasarang. Kapin pa kang may grid instability. Kaya man niya El Nino. Karon naman, La Nina. bagyo, La Nina. Aha. Tisil niya, bagyo ang mga nagakaigo sila ang aton mga tawag ni circuit breaker kag aton mga transmission line. Sumatso kasi amo ni may wire down and all of those things. But we have to admit the fact no na ang aton mga transmission lines including our distribution lines are mga kuha na ni 20 to 30 years. Okay. And sad to say, why gyapon kita sing may nakita nga konkreto na pag bag-o siniabi. We are hoping tani nga kung mag-take over na ang Negros Electric and Power Corporation. Kag makabayrangay na sila sang Sinico, sang ginatawag na distribution asset sang Sinico, then that would be time na maisla na ni ang aging nga electrical system no sang Sinico nga mo ang nagatugas ang kausa sa sumungat sa isa kadlaw may mga duwa ka kadis mag brown out pero sunan man ta nga kwan mo ining La Nina. But the fact why nagit man aton nga mga kwan ining sa Sinico nga mga linya dani tanan why man niya kinahanglan din i-rehabilitate ang kinahanglan naton is to level up the operation of Sinico, which would be Negros Power, no? In the next few months, no? Yes, sir. So that is the situation right now. Na ang dapat ang overhaul sa ITERA kampanyahan, there should be a national campaign, no, by the consumers and the people. Kaya kung hindi mo nipagtagaan pressure ang Kongreso, ang sini daw may mga kuwan lang bla manifestations of concern, resolutions of concerns, and then pagkatapos sina why man gid sang effective overhaul sa aton ITERA law. Correct. Ang isa guro pagid matukod task force, sir? Well, kadugay naman. Hindi, ang namin ko ba matukod task force kontra tuko kay kung isang tuko ginapasibangdan nga nagatunaan sa brownout? Ako pala, Art, no? With all due respect sa Sinico as kay Atty. Lapuria. Gusto ko ni pa mangkuton pala ining rason pirmi nga amo lang ni pirmi sa advisory due to the activation. No? Activation? Due to the activation, no? Of our circuit protective breaker, equipment, TV29, trip off automatically. Siguro Art kapilatan na nin babasa nga do amo lang na pirmi. How come that Sinico cannot do something to prevent the activation of their protective equipment para hindi siya mag-trip off? Ano ang kausa nga na-activate ni? Automatic o kung may outside process, no? So tani sabton mo na balasang kuhan sang Sinico. Kabalo ko nagabulig masubong ang Negros Power sa Sinico para ma-mitigate ining mga problema nato, no? Yes, sir. Pero we are expecting, no? That by the time nga mag-take over na sa whole operation, ang Negros Power, I think it will be a better and quality services coming from a distribution utility like Negros Power. On that note, Sir Winnie, salamat sa time may agasay mo. Thank you. Good morning. Long overdue na siling ni Sir Winnie. Tibisan ako personally, hindi magkita expert, hindi magkita engineer, electric